Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Diego Malacad sang Ondok, Secretary General sang grupo. Sir Diego, good morning. Good morning. Good morning sa atong mga listeners na ginagit ka nag-automatic sa mga trader. Salamat gid. Sir, what was the result exactly sa inyong meeting kahapon? Kasugtan ninyo tatlo ini upod sa Stone kag Fibakda, maupod sila sa inyo pag-untat biyahe? Actually, sa transport industry, way naman niya sang nagdebate, no? Kay United na kami ng tatlo ni Mampit sang Fibakda at sang Stone. Nga ang ginapropose ni namon, di makataw, ganun kasi nagayo ang BPO, nagayo man ang atong business community, upod na ang ibang stakeholder. Mo na lang SOD. So, March 21 hasta March 22 na kasinag. March 21 and 22. So, ina siya, hindi lang Bacolod, mga double tiring member mo out of town, may intraman de? Well, tanan, no? Kaya ara sila kagapon na nag-represent ang North kaya ang South. Eh, hindi man lang Bacolod, actionart ang konsumo krudo. Correct. Pilipinas, no? And hindi lang siya actionart transport, ha? Inapangunahan siya sa consumer SWAT sa Negros, paabot sa national government, na siniri lang yung transport industry sa Bacolod. Okay. So, meaning whole province ini, sir, magluwas sa bus mapartisipar de? Well, lambuton pa natin ang isa ka big bus company kay hindi ba na sila guro ipokrito magambal nga wala sila na gapamirdi, no, sa bilisang krudo. Gambal gani mga association sa mga kontraktor, apektadong ilang mga project like Karsada, mga Taytay. Kaya kung nagdaog ka bising sa gobyerno sa 2021, 2022 i-implementar mo, na time 48 ang crudo, so i-implement subong ang almost 44 ang saka, i-plus mo na sa original nga price, ara sa 80 ang crudo. So nagakonsumo na ang mga piton, grader, bako. Sila po nagambal, hindi na na piton sa bako ang may konsumo ang ginakargaan pa ng mga trailer. Buti lingon, hindi issue ang driver lang, kundi konsumidor, including ng mga katapos ang mass media. Okay. So, duwa lakadlaw sa pitsa 21 ke 22, bali si Councilor Dindo Ramos, no, ang sa syudad, depende niya sila kung anong ideya nila na kag contingency plan mo nila ya. Well, as councilor dapat mamati ka sa Pumuluyo, hindi kaya mag-represent India sa transport. Hindi ka man driver, hindi man siya ga-represent sa Pibakda kag sang Stone. Kami ang istorya na ikadadlaw, so gambal siya sa newspaper kag sa mga radio station nga ang untat biyahe, yan na ni Gigo Malacad. So, hindi siya tani magambal, hindi imbis na updan mong isyo sa Pumuluyo, nga ang iya empleyado daw, hindi na konsumidor raw, ang iya pamilya, hindi siya konsumidor. That's why gani kami siya kagapon nga masin sa Unity Forum para may pamangkot kita in particular sa local government unit kung anong ila makontribute sa siningon tasya. Okay. So why siya naka-attend kapon to? Why siya nagkadto? Wala, no, hindi invite sila. Ara gani mga dalagko nga mga BPOs, ara gani ang MBCCI, kadang iban pa nga mga dalagko nga mga institusyon kay yung project pa rin sa media para mangin legit siya. Hindi nga ginapusaran kabala nga daw ISIS yung pagsabig nila kay Gigo Malacad, daw terorista, ginagatungan ang Pumuluyo, ginagatungan ang ibang nga transport group. Ang realidad, subong sino ba wala kabatyag? Gabat siya gani kontraktor, gabat siya gani ang Chinese community, kita pati, ang among guro, challenge na kay Councilor Dindo Ramos, nga mangin siya, no, mangin muklat siya sa kamaturan, nga siya nag-represent in behalf sa transport industry, hindi niya na kami pag-ikritisay. Aha. So, sir, ang gusto ko ginibaluon man sa imo, no? Kay kung ang gobyerno nasyonal supposedly may ara sa mga subsidies, mga financial assistance sa driver, ano man lately ang LT Farming, nag-communicate man ni sa transport group ni sa ato, nagpaibalo nga, oy, taga-transport, taga-undok, taga-Stone, taga-Pibakda, may ara ka mo financial assistance nga atag kami na ang gobyerno sa inyo, ho? Actionart, na bala, tagpog niya sa bilog niya ni Gross, no? Nga si Director Osminia, politiko niya sang Cebu, na ginapuan as Director sa LTFRB. So, kung kulor ang paghambalan, so, kung ina-entranya niya politika nga ang Negros Occidental, Dilawan. Hindi
hindi kami kabahin sa Western Visayas, hindi kami kabahin sa Pilipinas. Remember nga ang anong kaprobinsya sa Western Visayas, ang amon population very makakompete sa 5 kaprobinsya sa Tanay. Nagkabayad kita taxes. Kita nag-contribute, kita ginapakahon sa sila, ginarkila sa communication. Ito hindi siya magpatulog-tulog, hindi siya magpabungol-bungol, magpawala. Wala sa isang obligasyon dari sa negros. Aha. Sorry, pag-arang siya. Aha. So, diri sa Bacolod City, after sa inyo meeting, expectedly, balikan ko lang ni, March 21 and 22, wala giniya sang ekspektaron kita nga jeep nga magabiyahe sa Bacolod. Ay, Sir Diego, ito nagka-cutting off ang signal mo? Hello, sir? Okay. Ay do nagka-cutting off ang signal mo. Balikan ka namon, liwat sir, balikan ka namon. Now, March 21 and 22, tandaan nyo gina, untat biyahe, it was already decided, sing tatlo kadalag ko nga transport organization. In fact, may plano sila nga magsugilanon pagit sa bus company nga magpartisipar o magupod dire no, sa sining transport untat biyahe on March 21 and 22. Tiyan mo naging kasugtan, naging konsulta Manila, mga BPOs, ang MBCCI, nag-attend ba dito? Tiyan mo na, nga hulat to na, pitsa 21 ka 22. Siling ko, sir, I was saying, kayo na nga siling ko, 21 and 22, expectedly, why giniyas ang jeep kita makita ang magabiyahe sa Bacolod? Yes, amo na, gina-challenge nato ng aton ng mga driver kag mga pumuluyo nga wala kita movement sa sulod sang duha ka. Mag-start kita by 3 o'clock sang kagahon sa 21 and ma-end kita 2 o'clock sang 22. Ma-merge kita sa public plaza kag maiwas sang economical prayer upod ng mga nagkalain-lain ng mga kasimbahanan para magpangamuyo, no? Kaya mo nang panawagan nga gapon sang tatlo kasimbahan na basit mabatian sa national government kag i-defer ang implementation sa excise tax. I-suspend ang 12% na value-added tax upod na ang panawagan namon sa immediate nga release ng 6,000 type na ayuda para sa driver kag 7,000 swatid para sa mga operator. So, halin, ano oras ka ng 21? Alas 3 ang kagahon, 24/7 na pagka 22 mauntat kita mga 2 PM. Ma-merge kita sa public plaza. I see. Sige. So with that, Sir Diego, salamat gid sa tempo nga ginatag mo karon nga. Sige, dagsalamat, mabuhay ka mo kung may agas na nga tagpalamat. Action Hotline.